Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Huwebes kita May 13, 2021. Aksyon Hotline! Siling nila ang numero nga 13, Lucky 13. Namo ini ang ginabantayan, ang iban ginatayan pati sa STL kag iban pagid nga mga numbers game, no nga inang legal. Kay siling nila tidaw kadibuinas nga numero. Pero karon niya nga adlaw ining or Huwebes kag subong man ang ika-13 sa bulan sang Mayo sa bilog nga Pilipinas, holiday kita. Now diri ang Metro Bacolod kag subong man Negros Occidental, of course, mga talatapan sang gobyerno wala iya sa bukas o kon sirado karon nga adlaw. Bisan na madalanon sa palibot sa Metro Bacolod nangin matawhay man ang trapiko, bangod nga waay masyado sa pasahero. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa mga Muslim brothers naton. Tiya mo ini ang kaiwatan, ang Idil Fitr, baluon ta karon sa patrol with Aksyon Alvin Graba. Nagkadto gida siya sa isa ka moske. No, nagkadto siya subong sa sininga celebration of pod sa mga Muslim brothers naton diri sa Metro Bacolod. Sa mga ka-aksyon ta nga naga-monitor karon nga aga via on air, salamat gid sa inyo. No, kuto malabutan sa aton broadcast dira iya sa isla sang Panay sa probinsya kag syudad sang Iloilo, amo man sa Guimaras, malabutan sang aton sining tingog. So salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag adra man sa Negros Oriental. May pila ka mga banwa kag syudad nga malabutan sang aton pagpangalagad. Aga mga nag-monitor naman via online paagi sa Facebook kag subong man YouTube. Thank you so much sa inyo sini nga pagsuporta. Well, free lang sa pagpadala sa inyo sini nga mga mensahe available dira sa comment section. Pwede ninyo ma-post ang inyo mga reaksyon, komentaryo kag subong man ang inyo sini nga opinion sa matalakayan ta karon nga aga. Basta may available ka lang nga internet connection, ang mga matahom nga drama kag subong man ang tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod inyo gid na mabatian. Sa mga nagapadala usually sang stars, sa mga likes, ang mga nag-share sa aton program, salamat gid sa inyo. Isa ina sa mag-consolation. Makita lang namon nga ara kamo da nagasigi kamo suporta kag sakdag sa Aksyon Radio Bacolod, ba puwerte na nga consolation namon. Amo na nang dako nga inspiration namon kunari ka diri sa radio. Ang mabatyagan mo nga may mga tao nga nagapalangga, nagapati kag nagamonitor sa imo, hindi ina mabayaran sa anuman nga pilak. Rest assured nga magapadayon kita sa pagserbisyo sa inyo kutob nga masarangan naton anuman nga sahi sa mapagtilaw ginatubang ta sa tunga-tunga sang pandemya. Ang Aksyon Radio Bacolod ay ginagbuhi sa inyo bisan sa resgo man sa amon masami nga pagwa, sa amon padayon na pagserbisyo, ara kami wala kami nagauntat. Aksyon Hotline!
Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Now, sa ginpromisa ko sa inyo nga ang isa sa mga supposedly aton sini i-discuss karon nga aga is the election or pre-election survey na 2022 as part na iniya sang desisyon 2022 pre-election survey. Now, ikatuan ko si Aksyon dyan karon nga aga, ang schedule naton is for the mayoralty candidates, mga gina-expect nga amo ni sila magapapili sa posisyon nga pagka-alkalde sa syudad sa Bacolod. Of course, given na iya nga incumbent dira amo si Mayor Evilio Bing Leonardia. Aksyon Hotline. Ang Aksyon Radio Bacolod isa ini ka inisyatibo man kabalo kang politika. Ano man ang problema nga nagaluntad sa pungsod, ano man ang ginatubang naton nga mga sahi sang mga pagtilaw, ang politika way ginagakadula. Way ginagakatunaw. Bangod nga ti may gobyerno kita nga nagapadayon. Ang gobyerno nga ginasaligan sang pumuluyo, mga opisyales kag ahinsya sa gobyerno. Bangod nga tandaan tagid, ang gobyerno kita inaiya nga ordinaryo nga mga pumuluyo. Aksyon Hotline. Ang gobyerno kita nga mga gamhanan nga mga pumuluyo hindi lang sa Bacolod kundi sa bilog nga pungsod Pilipinas. We are the government, kag ini ang mga nagapulongko nga gin-elect naton, they are the officials of the government. Aksyon Hotline. Kita nga gobyerno, amo may puder kung sinong luyag ta, nga papungkuon, nga leader or opisyal sa gobyerno. Ara nakasalalay sa aton mga kamot ang desisyon sa pagpili kung sino ang aton luyag nga mangin leader sang isa kabanwa, syudad, probinsya, kag nasyon. Aksyon Hotline. Nagalakip manina sa mga distrito para iya sa mga kongresista nga mo ni silang nag-represent sang district nga ila ginpapilian. Aksyon Hotline. Now, dugay-dugay, itawagan ko si Aksyon Jan Diaz kay sa gin-promise namon since yesterday nga i-report ni sa inyo, nagkandak kami sang kaugalingon nga pre-election survey as part na sang desisyon 2022 nga inyo mabatian diri sa next year sa election na Aksyon Radio Bacolod ti given na magapatigayon kita sang ginatawag nga election coverage. Aksyon Hotline. Ti mga part na ni sang ginahimo namon nga pag-update sa inyo paghatag sa mga information tuhoy no sa election na. Now, ang survey nga ginpatigayon sa Aksyon Radio, ti part ini sang inisyatibo kag gingastuhan gini sa Aksyon Radio Bacolod way ni sang politiko kag organisasyon nga nagbulig diri, no? Ang amon tinutuyo agod nga magkandak kita sang kaugalingon, no, nga initiate, no, may baluantan anong pulso sang publiko kung politikang pagambalan bisan pa man ngiti medyo madugay na o madugay pa kay ti masunod nga tuig pa to mo May pa next year, so meaning isak tuig pa ni galing kay ang filing sang COC is just around the corner kag ina patigayonon sa bulan sang Oktubre. Aksyon Hotline. Pero antes sila kantuan naton dugay sa Aksyon Jan Diaz. Now, ang mga ka-aksyon tayong monitor karon nga aga maki-update makita karon ha. By the way, karon nga adlaw gali Huwebes, bangod nga fiesta or ining adlaw holiday, waay man sang inoculation or ginpatigayon nga pagpangbakuna ang syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Bisan ang maginapatigayon nga vaccination sa mga mall ang temporaryo, no? Temporaryo nga ginpauntat man, at least makapahuway ang mga vaccinators, ang mga medical workers, kamo ini sila ang nagatubang ka nagatrabaho para nga mabakunahan ang pila ka mga yara na lista sa priority list. Aksyon Hotline. Amo na siya, no? Ang isa sang sitwasyon. Maki-update man kita karon sa talatapan, no, ni
maki-update man kita karon sa kay Attorney Dan Pondivilla. Kay kundi bago na subong ang presidente sa Seneco. Now, if you remember, sa press conference pilak bulan na nakaligad na-mention ni Attorney Dan Pondivilla nga may mga ginausisa siya because of the overcontracting, no? Overcontracting, nagaluntad na sa Seneco and other issues. Nga mo nang ginatinguan kag nangin misyon dira ni Attorney Dan Pondivilla as designated bilang manager kag hindi lang general manager no sa Seneco kundi siya man ang project manager dira no at the same time tila tawon tani ko nanong expectation niya under sa panibag-o karon nga tagpamuno sa board sa Seneco. Kag ibaluon ta na no ang mga latest update kag development mga ka-aksyon. Pila man ka mga update ang atong tutukan sa Bacolod karon. Nanong matabo sini kundi okay na to, nabato na sang SP ang sulat gikan sa talatapan ni Congressman Greg Sataya parte sa redistricting nga isyo bala. Nung anong proseso sini? What will happen next? Ginambal sa pila ka mga officials nga may ngagaw pa niya. May ngagaw pa niya, may chimpo pa until nga may ara sa mga eleksyon baning tila taon ta karon anong proseso sini? Paagi kay Councilor Al Victor Espino. Aksyon Hotline. Inigagibad pa mga kabayan sa atong talakayan karon nga agad diri sa Webes nga pagpangalagad sang inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Naunahon ko lang ni kidamo atat na atat kag basta politika ang pagambalan namo ginagpamangkot nano exactly na ang mga update. No, luwas abi sa taga Kumelek nga muning ginabantayan naton kada adlaw because sige-sige man niya ang voters registration pero ti kumo karon nga adlaw nga holiday ti why man sila registration. Aksyon Hotline. Let's have Aksyon Jan Diaz. Nga mo gid ang nagapangabudlay, mo gid ang nagatutok parte sa sining pre-election survey nging conduct naton and this time for mayoralty candidate. Now, ini siya ang probable candidates for election survey. Sa mayoralty candidate, may mga ngalan nagliw, may nagguluwa na diri nga mga ngalan more or less gamo ang mag-enkwentro sa incumbent mayor nga si Mayor Bing Leonardia. Let's have Aksyon Jan Diaz angot sini nga balita kay para nga hibaloon naton kung ano ang latest ang nga nagwa nga result sa ilagin patigayon nga survey. Aksyon Jan, good morning. Good morning, Action Art. May nga sa tataran ng mga ka-aksyon sang Martes, ginpagwa sang Desisyon 2023 pre-election survey ang resulta sang congressional candidates, probable congressional candidate survey kung siriin ti Victoria. 14 Action Art kamangalan ang nagwa. This time, nakuha na sang Aksyon Radyo Bacolod ang Desisyon 2020 probable candidates for mayoralty possession Action Art nga ginalantaw sang publiko but silingon ginalantaw nila sila mismo ang nagasigahom o kung nagalaom abig na gini mga pangalan ang magapapili bilang alkalde sa syudad sang Bacolod sa abot nga 2022 national and local elections. This time, 8 ka mga pangalan ang nagwa sa listahan o kung resulta Action Art sang survey. Kung sa congressional candidate ng pangunang incumbent representative sa Bacolod, diri naman niya sa alkalde doon naglain ang timplada Aksyon Art, no? Kaya kung bagyan natin ang resulta sa overall result, kaginakip ng tanan ng mga factors nga ginkuha sang survey nga ini, nayara sa unang listahan si Anay Negros Occidental, 3rd District Representative Albi Benitez, nga nakakuha sang 54.5%. Ginasundan si Benitez na incumbent Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga may 41.7%. Yaraman sa listahan si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran, isa ka negosyante nga si Vladimir Gonzales, kag incumbent Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya nga lunsay nakakuha sang 0.8%. Yara man sa listahan nga ginalantaw nga magpapili bilang alkalde sang syudad sang Bacolod si incumbent abang lingkod party list representative
kag House Minority Floor Leader Congressman Stephen Paduano, kag kag Congressman Monico Fontevilla, kag anay Bacolod City Councilor Kanotan na lunsay nakakuha sang 0.4% action art. So kung pagilamang ka mga ngalan ang naginuha sa listahan, ini base sa resulta ng survey sa pagpamangkot sa mga botante kung sino ang ila ginalantaw nga magpapili bilang alkalde. Butiringon niya nagalantaw pa lang mapapili silang abi no sa maabot nga election action art. Pero sa guarantee nga malagini ang ila mismo man nga botohon. Sa kompleto nga resulta sang survey kaya na lamang abi kon edad ang pagabasihan. Sa Tayhopon sa mga 48 anyos panubo nga mga individual kada 48 pasaka na mga individual action art nagpanguna sa Tayhopon si Benitez nga may 54.3%. Nagapangaduha si incumbent Mayor Bing Loradia nga may 42.4%. So ang mga Japon ilang standing kung basihan ang edad. So luwat kadua ka mga category 48 years old and below kag 48 years old and above. Ini ang average o kung abi ang pinakatunga sa mga edad sa mga respondents sa mismo nga survey nga ginpatigayon. Kung basihan naman ang sex, lalaki o kung babae abi, kung lalaki, sa Tayhopon nagpanguna si Albi Benitez na may 51.5%, kag ginasundan incumbent Bacolod City Mayor Bing Loradia na may 45.4%. Sa mga babae naman, sa mga respondents sa Tayhopon, si Albi Benitez ang nagpanguna na may 55.7%, kag ginasundan ni Albi Benitez, incumbent Bacolod City Mayor Bing Loradia nga may 40.3%. Sa employment status naman, sa Tayhopon, dominantly, nagpanguna si Albi Benitez nga may 55.7% sa mga employed o kung may trabaho, kag ginasundan ni incumbent Mayor Loradia nga may 41%. Sa mga wala sang trabaho naman, nagpanguna si Mayor Bing Loradia nga may 57.1%, ginasundan ni Albi Benitez nga may 42.9%. Pero kung sa mga self-employed o kung may mga negosyo action art, nagpanguna naman si Albi Benitez nga may 54.4%, kag ginasundan incumbent Mayor Loradia nga may 41.5%. But silingon, kung basihan ang employment status sa mga respondents ng siling survey, sa Tayhopon nagapanguna si Albi Benitez nga may 54.1%, kag ginasundan ni Bacolod City Mayor Evilio Loradia nga may 42.3% action art. So far, amo na ang pinaka-latest nga resulta sa probable candidates for mayoralty position sa sudad sang Bacolod sa survey nga ginpatigayon sumugod Mayo 1 tubtob Mayo 10 naman nga 2021. Ang Aksyon Radio ang nagkomisyon sa isa ka survey firm na nagpatigayon sa mismong Decision 2022 pre-election survey gamit ang non-random sampling sa mga barangay diri mismo sa may sudad sang Bacolod. Triwat, ini probable candidate survey pag lamang. Wala pa kita naglabot sa ginatawag natin nga sino ang butuhon mo, pero sino pa lang sino ang ginalantaw mo nga magpapili bilang alkalde sang siyudad sang Bacolod. Klaro honta nga way na ginambal ngini amo na ni ang kandidato amo ning butuhon nila. Kundi ang ila lang siya ni ginalantaw mga kandidato nga mahimo magpapili sa eleksyon. Yes, ang iba ni Aksyon dyan, halimbawa, no, at this time, kundi si Mayor Bing second siya, ti given naman na ti incumbent ka, mapapili ka na gilang man eh. Unless siguro kung mag-decide siya hindi siya mapapili. Gani man kay like last time ang kay incumbent Congressman Greg Gasataya. Ang yalan tiya wala pa sa sang pinal nga desisyon kuno no iya papilian abi. Kay ti ang balya gasigi pa sila gyapon trabaho kag manamo pa sa mahimo matabo. Okay. So mo na matabo probably depende na no kuno no ang mangin reaction diri kay kuno to naton may mga bag-o nga mga ngalan nagulot pero of course nagalanog ng ila pangalan pero depende pa na no wala sila nakakuha sa pagpahayag action art. Pila ka respondents ni siya gani? Equal distribution ini siya ang ginimo naton sang survey firm action art pag-conduct ang paghahambalana. So may ratio ini in terms sa mga botante diri mismo man sa may siyudad sang Bacolod. Sige.
Balik lagi ka sa Decision 2022 Pre-Election Survey, ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz. So, nasagutan na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Hotline. So mga kuwan lang niya, no? Mga atimprano, ini nga ginahimo namon so that may banuan tabla kung ano ang pulso sa publiko parte na sa eleksyon ngayon na pati kayunon pa next year sa 2022. Aksyon Hotline. Now, ini siya ang ginaistoryahan ta hindi niya kay binutuhay na kag kung sinong suportahan mo nga kandidato. Now, posible ang ngalan ni former Congressman Albi Benitez ng 3rd District nagagwa gimaning nga matunog nga mga gaengkwentro kay Mayor Bing because nga ti subong kadamo man tuod sang number 1 nagaduso kung nagasinggitan mo. Kita mo may mga naga-campaign nga nagapanawagan siya nga Run Albi Run. Mga grupo nga nagasupport sa kay former 3rd District Congressman Albi Benitez. Aksyon Hotline. Now, kuan tatani sila sa mareaksyon, no? Galing kay number 1, si Mayor Bing gusto naton makuhaan man sa reaksyon, makahambal sini. Pero ang advice sa alkalde, like sa mga statement niya sang nagligad, nga waay pa siya gatag subong atensyon kon politika ang paghambalan. Sila ni Mayor Bing hindi kuya anay magatag sa statement na or any comment kay siling niya unahon ko na yung problema iyasang COVID-19. Aksyon Hotline. Ginatry man naton contact ang isa sang mataas ka percentage nga nagagwa nga ti siya ang ginalantaw nga mahimo. No? Ang possible or probable candidate for election 2022, the former congressman sa 3rd District, but to no avail. Hindi siya malabot. Ginatinguan naton nga makontak ang ilang mga cellphone, waay, hindi naton sila malabot. Aksyon Hotline. Amo man sa iban nga mga possible candidates. But try tani, hindi tani paguntatan for the sake and for the purpose nga mahatagan nato ng tao sa update partition niya. Ini mga kung sa basketball warm up pa lang ni. Why pa taga-istorya di sinubutuhon mo? Why pa ni ginapamangkot ha? Sinubutuhon mo, sinusuportahan mo sa palabuton ng eleksyon. Number 1, why pa nangabot sa punto nga may filings ng COC. Number 2, why pa gani official candidate kung sino ang magapapili. Aksyon Hotline. So, kumbaga, medyo raw pa lang ini, ginapreparar pa lang, ay hindi pa ni Chimpo nga lutuon pa bla. Lutuon na para sa isa kamino. Aksyon Hotline. Pero at least kaguluwa na no? Meaning ang politika ya subong nagasugod na sa komunidad. Puertiya, randa di mos kapian sa makalanaan subong debate ya purti politika mo. Aksyon Hotline. Kag madamo na sa mga tawo nga may kaugalingon na sila yang subong pa lang way pagani nakafile sa COC. May mga tawo na ya nga mahilig gid sa politika nga nagaumpisa na sang ila pagpangampanya. Oh, may ara na gani nga nagali na inay buot bagod lang sa politika. Aksyon Hotline. Payara na gani nga nagainsultuhanay na, nagahanutay na bangod sa politika. Pero sa nasiling ko na hindi pa ini final, sa October pa may baluan, sino bala ang mahimo magpapili sa palabuton nga eleksyon. Ina may baluan kung magabot ng adlaw sang pag-file kag kung matapos ng deadline sa filing sa COC. Aksyon Hotline. Alas 8:27 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayara pa ko to nabilin. Mayara ko obligasyon 3 sa 8:30. Okay. So, ma-ship lang ko very quickly while we are trying to contact. So, pila ka managluwa diri sa result no, sa survey. I-try tani nga makontak ng iban karon dugay-dugay. Pero, anyway, ang pila diri ka importante man ho istoryahan tani anay group partition ay ko kay do interested ning binabayranay kuryente ka mga issues na mo kabalo kasi Attorney Dan Ponobilla last time nagmuno nimo sini nga gusto ko baguhon kag implement ko nanong nagakalanabo dito sa may Noneco din kakita sila nga dira sa Bacolod I mean sa sa Seneco kuning Seneco area of coverage niya Morsia, Salvador, Silay, Talisay and bago. Ti may ara ipagali di nga nagapanghawan bla nagapangutod sa masangasang mga kahoy ni nagatrimming.
outsourcing gali na to, hindi na gisla gali mga empleyado directly sang Seneco, kundi ini sila ginakontrata lang sa taga Seneco. Now, ibaluon ta ni, and especially, ibaluon ta karon kun ano ang result kay nag-meeting ni si Attorney Dan eh. Actually, kapon ko pa na siya ginset, galing kay kapon daw nagsako siya minitingay, no? Grabing minitingay ni kapon. In fact, nag-meeting siya sa mga membro mismo sang Seneco. So, subong, kung may tiempo si Attorney Dan, istoryahan ta niyo po sa iya kay damo kita gusto may baluan, kag nano ang iya sini, nga ginalantaw, expectation niya sa bago, nga liderato sang Seneco board. Di ka mo magalinda kay pagbalik ta, tutukan ta ni plus, ang pila pagid ka ma-update gikan sa Bacolod City Hall. Redistricting, kagiban pa. Initanan tutukan sa pagpanubalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Ang ini nga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang
Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ano nga kalintangan Responsable na pagbalita Dahil nga ipalagnan Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Agapasang banwa Mabugnaw nga hangin Agadapyan na Ikaw na ang ginapamatian Namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton
mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning dira sa mga naga-monitor karon nga aga. Mga mensahe niyo pakaronan ta dugay-dugay ang mga ginpadala niyo diri nga mga mensahe, no? Thank you gid sa mga nagatutok nagpadala na sang ila mga komento kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning, good evening. Magabi subong dito sa Minnesota State sa America. Salamat. Araman, Ma'am Elizabeth Malakang Gamala, monitor man siya via on air. Siling niya great man, birthday today of Brooke Greenfield. Barangay Tangob, no, si Elizabeth Lavadia Tirante. Okay. God bless and more power, ARB. Action Hotline. Joval Trinidad, good morning. God bless you always. For watching, listening here, Kabankalan City Greetings for the number one. Thank you, thank you. Vicky Yaon, may aga, listening here every day. Alin Luig Himotia, araman ka monitor sa Linawon, Kawayan. Sarah Jane Bigasa, sa Silay City. Hernani Duya, salamat gid. Jocelyn Libuon Dispoho, Rochelle Evangelista, Thers Vergara Sancho, araman ka monitor karon nga aga sa Moises Padilla sa iya. Salamat gid. Kelly Jelly, morning man, Barioga Ray, thank you so much.
Si Ma'am Vanessa nagpadala ng 50 stars. Good morning. Jory Montiliano watching from Purok Bangkirwan, Barangay Plaridel, Sagay City. Ayos, thank you, Gida. Ari lang ko monitor sa Victorina Height, Mansilingan, Tamialang ko, Happy Fiesta sa Don Jacob Village, Barangay San Jose. Alin kay Utay Benedicto. Patrol reports. Kantuan ko na Aksyon Alvin Grab at today may aras ang ginahiwat Idil Fitr sa mga Muslim brothers naton. Dito siya sumong live. Upo diya sa patrol. Aksyon Alvin, good morning. Good morning, Aksyon Art. Happy Idil Fitr, Aksyon Art. Yes. Ang kagina temprano papag sulod naton sa area sa masjid sa Abu Bakar. Isa ka tinaga nga aton sinin nga baton gikan man sa ila pero makahambal ka sa ila man kag sa tanan nga Eid Mubarak Aksyon Art on happy Hari Raya no sa aton sinin nga Happy ano to? Hari Raya. Hari Raya? Oo, sa mga kauturan naton mga Muslim, in short, happy feast day. Kapiyastahan man Aksyon Art, no? Bali amo ni siya ang katapusan, no? Nga sang ila pag kuan Aksyon Alvin, no? Sa Aksyon Art, subong suno sa kagina na istoryahan ta, si Imam Yusuf Fos sang Masjid Abu Bakar Aksyon Art. Di na siya gani dapit Aksyon Alvin? Abu Bakar napantang dira sa area ng Aksyon Art sa may barangay 30. Sa likod sang series? Oo, likod sang series. Okay. Dikin, pila ka mga kauturan man naton temprano pa nga nag-alabot. Especially ang mga brother, mga Muslim, mga aga pa nagpadulong na. Tag sa ka mga moske subong adlaw. Actually, ang moske sa area sa barangay 31, iya sang Islamic Center. May ara man Aksyon Art sa barangay 30, ang masjid. Sa Mansilingan Aksyon Art nagtililipon man ang pila ka mga brother Muslim dito man sa barangay Mansilingan o kung kay Imam Omar Bitita. Okay na Aksyon Art isa diri sa mga nangin mensahe ni Yusuf Fos sa mga brother Muslim nga ipabutyag aniblang ipabutyag Aksyon Art ang pag-isa pagpalangga sa mga tagsa ka mga brother Muslim and at the same time hindi lamang sa mga brother Muslim kundi sa kabilugan nga ilabi na diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya ipabatyag ining pagrespeto sa kada isa. Amo ni ang mensahe sa Idil Fitr Aksyon Art. That is why kada isa kagina after sa celebration isa nagahambal man nga salamu alaikum no Aksyon Art anong boto malon sila? Nga salamu alaikum, God be with you. God be with you. God be with you. Oo. Salamu alaikum. Abi ko rin greetings siya nga good morning o kunano. Oo, ang greetings lain man ang greetings ng good morning no kinpamangkot man naton di kaginan ano but sing ganun sir mapabulig lang ko kay daw para makaklaro ta lang no. Sunod sila salamu alaikum meaning God be with you subong adlaw as we celebrate our feast of Idil Fitr Aksyon Art. Now sunod diri kay Yusuf Fos ang isa diri sa mga bagay nga natun-an sa mga brother Muslim kag kabay pa makapadayon suno sa ila ang ginumpisahan sa bulan sang Ramadan nga 30 at kadlaw nga pangamuyo 5 times a day ara ang fasting kag ipada suno sa iya nga dapat ipadayon ang gisiguran mismo sa bulan sang Ramadan nga hindi bot singgan nga tapos na ang Ramadan hindi naman kita magapangamuyo kundi ipadayon ta ini matag adlaw bilang komunikasyon kay Allah o kung sa Ginoo and isa diri ka bagay Aksyon Art nga tagaan man ehemplo ang pila ka mga kauturan naton diri nga dablang mga balik Islam mga Islam gid nga nagpakita sang ila matuod abi nga pangumuyo paagi sa pagsunod sa pagsulundan sang Islam on the part man sang Ramadan Aksyon Art. Now, question kagina isa sa mga bagay nga ginakita naton Aksyon Art. Ano ba lang social distancing? Kunti sa sulod sang moske
na obserbaran naton nga ginapatuman ginila Aksyon Art ining social distancing Okay. para sa aton sining mga kauturan kag paano ni ginpamangkot naman kag gina si use of force kung paano ta gina-celebrate karon ang feast of ining Idil Fitr on the part sa sininga sa piyak sininga may ara selebrasyon sang may ara selebrasyon may mga problema pa abi especially ining pandemya tugas ang COVID-19 arang Ang kuan pagiditi subong kita mo Israel to kag kuano gamumbahanay man. Ani man, oo. Galing kiti, wag ko to na pa mangkut sa iya, kundi ang nakitaan ko lagin, kung ka lang localize lang nato ang Aksyon Art, how does the Muslim celebrate the Eid al-Fitr sa piyak sini, subong ginatubong man naton ang problema, especially ining pandemya Aksyon Art. Yes, go ahead. Ano ang iya sini nga sabat? Well, it's normal the same. Pero wala nang kaibahan. Ang celebration namin except that there are limitations. Katulad ng Balcomena, we have to practice social distancing. We have to face masks every time. Kahit kami sa sinig-process naman nila kanina. It's not normal. Okay? Now, hindi naman kami pwedeng maging himo ng mga public gathering. So normally, ito ay kinahimo sa aid. So muna, pagkatapos ng salanabon, we go outside sa mga church and we have some kasadyahan because based na ito nagkagaling na because of the pandemic, we have to also observe what is the rules. So napaka-importante ni kasi na-emphasize pa naman mo sinigani sa Allah subhanahu wa ta'ala o kamo na mga tumulo sundo ninyo ang Allah at ang propeta ng propeta Muhammad at ang mga nagapamuno sa inyo. So we have to observe mga rules ng duly constituted authorities. So hindi po pwede manapalabagan na po because pantuman na sa mund bilang mga Muslim. Aksyon Art kabahin lamang inisang mga pagsulundan karon nga adlaw nga ginapatuman samtang nagatipon ang mga brother Muslim sa mga moske partikular diri sa syudad sang Bacolod. So after nila the program, do may pagtililipon, may pagtingob kaon do mo na? Aksyon Art, no? Kaginantis kita nagbiya dito. Dapat sinaguro sundon tagid ang minimum health protocol anay no? Oo, kaya nga ibang to gani kagina-Aksyon Art nakabutan na lang bala daw naka-pack na lang ng lunch pack pack lunch. Pack lunch, no? Lunch pack man. Pack lunch. Pack lunch. Singuna sa ato na ti balon ng tuwag na kasi sa down saging tanay naputos siya mo. Oo. Namit na. Dumduman ko na singuna sa mo na yung ginahimo namon sa classmate ko. Oo. Kay nakatilaw ko bala sa iyang kwan, nga balon, ginputos siya daon saging, butangan niya uga kag isa kabilog itlog, kahumot mo. Oo, di nami inanam. Sila yung nanay, ano kaya kalapit sa balay sa eskwelahan, balon-balon. Kupot sila ko na bala. Tapos, para nga at least may bukad-bukaron ka man upod sa classmate mo to. Gasaka, paka mo sumangga dito humugkaon na sa sanga mo. Enjoy kali. Amo na siya singuna, classmate ko. Oo. Nami ang kuan pero ilan niya pack lunch na. No, siguro to avoid man sang ginatawag naton nga gathering, no kay hindi pwede subong eh. Aksyon Art, amo ni nga isa sa mga ginalikawan man, that is why sunod sa iya ka use of force para lang malikawan ining balatian di masunod kita sa proper protocol nga ginapangayo man kag ginapangabay man sang syudad sa Bacolod kag sang IATF Aksyon Art. So that is why after sang celebration o kung sining pagtililipon ti Bulagay naman ako nagpalauli sa gilayon para makabalik man sa ila sining nga atag sa mga palimalay Aksyon Art. And I believe nga sunod diri kay istoryanta si Imam Espinosa Kagina nga sining niya nga dito na lamang sila ma-celebrate si sa ilang puluyan. Imam Espinosa mo ni si Sir Espinosa? Si Sir, amo na siya si Wow. Sir, si Rashid. Rashid ginadalain ako na sing una di sang kwan. Dates. Why guro kaabot talin sa kwan ay? Ang dates? Ah. Why pa na ka abot? Dito na yung ginakwa gid sa kwan. Ginapadala ginihalin to sa gwa ang date sa ila. Oo. Ang halin sa abroad? Ang halin sa gwa na ginapadala gid eh. Oo, gani man. Ti kagina kay rekta na no after Pauli ang ibang Aksyon Art
nagpala uli gilayon tupod man ang ilang mga kabataan. Sadya lang ilang taon kag action art ang mga kabataan man, no? Daw lain man ang daw na train gid bala. Especially the way nga mag sa mga manner o kung ila sining sistema, especially sa pagdayaw sa Ginoo aksyon na art. Balita report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, aksyon. Anong ngalan mo ganun sa Muslim? Ako si Abdul Rinaldo, no? Ano ganun? Abdul Reynaldo, Abdul Alvin. Abdul Alvin. Ang ayan ka man, bro? Siyempre, kinanglano na. Kaya para hindi madakpan. Marison, niyamay nga gada. Aksyon na, Art. Abdul, Art, salamat, kid. Ano ganitong greetings? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Oo, kag Eid Mubarak. Happy Eid Mubarak, Aksyon na, Art, no? Ariya si Roxano Estrella ako, si Paring Rox. O, tinanong ba niya? Dali lang, kay ibukaron ko sila. Nag-intramin siya, yari mo, kay may imo kagid. Sila mo, Barak Abdul Bindol. Pala. Amo na ko nung ngalan mo? Bindol? Siya si Abdul Bindol. Okay. Bindol. Binal, no? Siya si Kwan na siya. Si Abdul Calbs. Yes. Why na? Ubra ni kay si Paring Rock, sobra ni kapangagan ni sang kape ni kapabugal ni do malabutan na 2022 ay man. Ang paborito niya ang kape to ni Luz. Oo. Yati, kuno niya yati. Amo na ang paborito niya, kape ni Luz. Ay, ari pagid ako delikado pagid sa kipurwan sa ni Aksyon Eric ko sa imo gali. Kailan taon? Gusto mo imutang ko sa group chat? Hindi lang. Dutayan ko pambasahan, no? Ano ni? Ha? Ano itong in-forward niya? Ipakita ko na karon sa imo, Pangita, way man di sa akong base sa imo. Gani. Sige. Na Art. So, report sa sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa pakunod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba o sa mga Muslim brothers naton, ha? Sa inyo tanan, ang aton gid nga pagpanamyaw. Pero dito sa Israel, Palestinian kag mga Israel nga pungsod, hindi sila magintindihan. Ay, grabe, no? Ang kalibutan, sumungari kita sa tiempo nga ang krisis ang pandemic, grabe man. May mga hindi malikawan, no? Nga mga insidente man nga nagaluluntad, nga kabay pa pangamuyuan tayo ni tanan, nga magtulutaway. Paring Raymond Alarcon, Sagal Jr., good morning. Sir Alex Montesa, morning man, sir. Sila nga paliog great Familia Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag Familia Chongko sa Greensville homesite. Ara man ga monitor. Thank you sa pag-monitor. Trexie Ibusio, ara man siya. Salamat gina. Rosalina Arellano Espadero, si Bia Jonathan, salamat man. Nya Kumari Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly kag Sir Noel Amar, naga-monitor gid. After 5 minutes, maging kaupunta si Dr. Chris Surongon. Aksyon Hotline. Alas 9:02. Aksyon Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtog subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:07 na. Oy, thank you gida. Kay Maninoy Honorato Nonoy Paglumutan. Maninoy Nonoy, happy birthday. Kabay pa enjoy ka sa birthday mo today, no? Enjoy the day. Enjoy. Aksyon Hotline. Halong gid kaayo, no? Halong gid kaayo. Aksyon Hotline. Ang iba naman minsan ipadala nyo pagkaronan tayo na dugay-dugay.
Online sa hotline. Online sa hotline. Dili ko na yung at least karong nga adlaw nakagulugin hawa ang mga vaccinators naton kag taga EOC, COVAC, naka kuan sila no, naka hibernate jutay. Kay TY subong schedule for vaccination. Joining us this morning is the Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC. We have Dr. Chris Sorongon. Doc, how are you? Thank you for the time. Yes, Aksyon Art, mayong aga. Good morning. Mayong aga sa tagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Salamat gid siling ko ba pila magkadlaw nga daw hindi kay magtabo ay schedule naton kay dason perti kagi kasako and amo nang tiempo siling ko kay at least subong medyo nakapahuway kamo dyutay bangod man sa sining holiday. Yes, Action Art, no? Pasensya gid na sa ato, no? Kay tungod nga for the past few days, sa ako kita sa pag-roll out sa ato nga bakuna, kaya ako na assignment, ara ako sa Ayala Mall in charge. So, sige-sige lang roll out, labi na gid na may nag-abot naman kita nga additional na malapit sa 20 mil na doses ang AstraZeneca na amo na siya i-roll out naton. So good was hasta next week na natagan kita sang mando halin sa Department of Health Region 6 na aton ini siya i-roll out in the next 6 days. Yes. Amo nang interesado ko so that we can inform the people of Bacolod. Doc, bali na-mention mo kahapon kay Aksyon Dale sa interview nga may ara kita aside from two mall nga vaccination center, may ara pa kita target nga iban pagid sa mga barangay. Tell us, ano ang matabo sini kag pila kabilog ni ang every vaccination center? Yeah, no, in behalf sa ato nga pinalangga nga mayor, kaya ang ato nga mayor Bing siya, ato nga head sa task force ang ato nga COVA Council. Okay. No, so gina-anunsyo naton nga aside sa ato nga malls na sa Ayala sa SM, mag-open man ang iban nga mga vaccination centers naton sa lain-lain mga kabarangayan na kung sa din ini mga vaccination centers naka-simulation exercise na o naka-dry run na, no? So ini siya magasugod sa buwas, then marisyong kita sa Lunes hasta sa Biyernes. So may mga schedule kita nga specific sa kada barangay, no, as far as our vaccination is concerned na Action Art. So bali ang atong mga nakauna kag nagka-register nga ara sa database nanong matabo sini expect sila doc nga may matawag sa ila as part of the priority list nga bakunahan kag itatagan sila instruction kung diin sila makadto nga vaccination center. Yes, Action Art, no? Kay sandigan ng mga inadlaw, ang ato nga data management cluster, din sort out nila ang ato nga database sa mga nauna nga nagpa-pre-register. So, din sort out na siya kada barangay, tapos ang kada vaccination center na kung sa diin, ang barangay under sila ka vaccination center, din padala na ang listahan sa kada barangay captain naton or sa liga ng mga barangay ang gusto ma-validate nila kung ina nga persona o ina nga taga-Bacolod ara ni manda sa barangay niya. Once ma-validate, sila na mismo ma-inform, sila na mismo ma-advise sa sila nga pumuluyo sa ila barangay kung saan o kag ano nga adlaw sila bakunahan, kung buwas o sa dason semana, Lunes hasta Biyernes. Depende sa schedule sang ila nga pagbakuna. Like for example, no, sa aton nga schedule sa pagbakuna, ang barangay Villamonte, ang ilang schedule is May 14 and 17. Okay. Ang Monte Vista naton nga vaccination center, May 18 and 19. Sa Handumanan, May 20 and 21. Mansilingan, May 14, 17, 18, 20, 21. So may mga specific nga dates na gina-identify sa kada vaccination center Action Art. Kag ini siya na cascade na naton sa aton mga kapitan, sa aton nga liga ng mga barangay. Kag pagkabalo ko, ang aton nga Bacolod City PIO, amo man ni in charge sa pag-disseminate sa mga informasyon. Kag if you will allow me Action Art, ipadala ko ni karon sa imong kopya para at least mabuligan niya man kita anunsyo kag ma-make aware ang aton nga pumuluyo. Pero aton lang painumdom nga ini nga mga bakunaan naton amo ang nakaparehistro sa aton nga pre-registration online or ang nakaparehistro sa barangay. Kag ang aton nga i-cater sa silingang pagbakuna amo ang A1 to A3. Ano na sila? Mga frontliners, healthcare workers, A1. Ang mga senior citizen, A2. So kung senior citizen ka, kilalan madala ka sa imong senior citizen ID para makilala ikaw at tuod ka din mga senior citizen.
Kag ang ikatlo, ang pasyente nga may mga comorbidities. So para ma-qualify ikaw, subong pa lang daan, kadto ka na sa imong doktor, kag mangayo ka sa medical certificate na ina siya proof na ikaw ay may balatian kag may comorbidity. I see. So, kinanglanon gidyagali ang certification from your doctor. Yes, Action Art. Ito amo na ang napatunay na ina siya may comorbidity. Okay, hindi pwede nang halimbawa bit-bit kalendaryo ginresita ni sa akon sa doktor ko, amo ning bulong ginagamit ko, hindi na siya. O kay kung may medical certificate kita nga current, at least mabalaan ta kung ang iya nga balatian sa saan o pa ina nagsugod. Kasi maayo kaya nga ma-assess kita sa specialista para sila sa balatian mo. Correct. Kay kung may history katuod na, at least amo nang basis ang doktor nga mag-auyat nga mag-aamay mo sa analysis. Kaya hindi man na pwede aksyonan, ma'am. Baka may asma ka, feeling mo lang gali may asma ka, gali wala man na diagnose, wala ka man nagpakonsulta, wala man mga test para ma-determine na may asma ka. So ang ato na Department of Health specific yun sa ilang guidelines. Na kinahanglan, may harap ka nga medical certification gikan sa doktor nga maka-attest na ikaw may comorbidity. Doc Aryo, I know nga medyo limited man ang time mo, pero kung di nagligad ang sa duha ka mga mall ang observation, may mga nagkadtuto nga waay sa listing, waay man gin padalaan sa notice no nga ini sila magkakadto para nga bakunahan. Siling ko sa barangay kumulapit pag ini sila basibla kun damo walk-in magkadto. Ate sa subong sini Action Art no ginapabalo nato ng aton tagpalamuti nga wala kita walk-in nga bagtunod sa aton nga registra aton nga pagbakuna. So dapat ang una priority naton amo na ang nakaparehistro. So may ara na kita nga mga ngalan sa kada barangay nga nakaparehistro. So amo na sila kontakon sa ato ng mga BIHER, sa ato mga kapitan, amo na sila i-line up sa ato nga vaccination center. Sa amo ni nga kadlaw nga pag-roll out naton. Now, ang mga walk-in, may ara man kita dala misa nga i-provide para sa ila. Agud to marehistro sila, i-assist sila sa pagrehistro either sa barangay or online para agud to sa dason nato nga roll out magabato sila sa text message, magabato sila sa advice kung saan o naman sila makadto sa mga barangay o sa ato nga mga malls o sa diin mga designated vaccination centers. The good thing is subong damo gid ang do naghatag interest unlike sa primero. Yado ka unpopular ini nga campaign sa city nga daw ay hilig subong do halos tanan gusto na mabakunahan dok no? Yes, Action Art. Amo ginakalipay ni Mayor Bing no nga response sa atong pumuluyo. Kay especially sa atong mga senior citizen kasi sa mga comorbidities, happy kita nga damo gid ang naga-respond. Kaya amo ni sila nga populasyon ang ginaigo gid ni COVID. Kaya amo ni sila ang populasyon ang gina-consider nga highly vulnerable or high risk sa COVID. So tungod na ara sila, aktibo sila, nga nagparticipate sa atong pagbakuna, that's a good sign of acceptability. And subong sini, gusto ni Mayor Bing i-sustain ini momentum sa atong pagbakuna. Imagine the Action Art, we're so proud na ang syudad sa Bacolod, kita nga nauna nga nag-organize sa POVA Council. Kita mag-isa sa mga nauna nga syudad na naka-order sa 650,000 doses na AstraZeneca. Na kung may maabot man o wala allocation sa national government, ang ato nga syudad sa Bacolod na ginapangunahan ni Mayor Bing, kag ni Vice Mayor LC, kag sa mga konsyales, ginassure ang ato mga pumuluyo na may bakuna gaya para sa syudad sa Bacolod. Ang ikatlo, ang ating na vaccination plan na-approve early pa sa regional kag sa National Department of Health. Kag ang pinaka-importante sa tanan, kita ang natagan sa pinakamataas na rating as far as our readiness to roll out the vaccine sa bilog na Region 6. Yes, sir. Anami gidok no kag anyway, good luck no sa aton sining nga mga medical workers dira sa mga vaccinators naton nga mo gid ang naga-dedicate sa ila tiempo kapen pagid sa imo dok halong gid kay kamo gid ang nagatubang permisa aton nga mga pumuluyo diri sa Bacolod. Again, pila na ya gani dok ang kadamuon sang na-complete ng first kag second dose sa Bacolod? Ang latest na statistics, arat na kita sa malapit-lapit 30 to 14,000 na pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Amo ang nakabato na sa first dose, combine na siya sa AstraZeneca at sa Sinovac. So kung matapos na yung rollout niya in the next 6 days, we're expecting na mataas niya siya
30 to 33,000 mga mabakunahan nato, no? 23 to 25,000 ang mabakunahan nato diri sa syudad sa Bacolod. So amat-amat lang Aksyon Art, pero at least na importante, sige-sige ato na pagbakuna, mas-sustain nato ng momentum asa sa mag-abot ang 650,000 doses na gin-order ni Mayor Bing para sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Kaya ang tinutuyo yan ni Mayor Bing, gusto niya tanan nga eligible population 100% gid mabakunahan. No citizen of Bacolod should be left behind. So tanan dapat makabaton sa bakuna. Kaya di ba, in the words of Mayor Bing, the city is willing to go for broke when the lives of its people are at stake. So ang plan is tanan nga pumuluyo mabakunahan. That's why we're happy nga mo ang response gabay pa tanan madala kag tanan mag-ugyon. Amo na dinambat sa Permay Aksyon Art magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Yes, bali first dose pa lang ning ginamuno mo, Doc. Ang second dose nga naka-complete ay pakita data no kung pila. May ara nakita ng second dose, no, ang aton nga sa AstraZeneca, may ara nakita mga almost 4,000 na nakakompleto na sa aton nga second dose. Kag sige pa rin ang rollout naton sa aton nga second dose, kag subong ni nga Mayo hasta sa Hunyo, masige-sige man ta rollout sa second dose ng AstraZeneca. Sige, on that note, Doc, salamat sa imong time karon nga gahalong gid permi and keep us posted kung ano mabulig manamon to inform the public. Salamat. Yes, Aksyon Art. Salamat gid kag sa liwat, no, magparehistro kita sa aton online registration, magkadto kita sa barangay hall para magparehistro para sa aton nga bakuna, no. Sa aton permi ginhambal, magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Halong ugyon Bacolod. Mayong aga. Dr. Chris Rungon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center. Sa pag-isang buwas ang ginapatigayon o nagapadayon kapag pangbakuna sa COVID-19 vaccine, kung ikaw natagan o kung na-inform na, nga dapat amuning nga lugar ang katuan mo, nalakip ikaw sang mabakunahan, kadto nagilayon buwas, pero kung wala kaya ma-inform, nga nalakip ang ngalan mo sa pagpabakunahan buwas, kung magkadto ka to, nugon lang imo tiyempo, pwede ka makaparehistro, pero budlagi kung walk-in ka, nga mabakunahan ka, no? Kaya may ara niya sa manauna, nga nagparehistro nga amo na ang unahon sang mga vaccinators. Aksyon Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man si... Yes, bo, so hindi ko malabutan ng mensahe, pasensya gina. No, sa iba na ito ng mga public affairs program, mabasahan gidi na. Padayon lang nga mag-monitor, hindi lamang sa online, kundi pati sa on-air. Ako lang mabilin sa inyo, papakuron tagin ang aton immune system, amuning hinganiban ta, para mapaiway sa anuman nga balatian, anuman nga masakit, dapat all the time may arakagid sang Dr. Alfred's, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule nga. Tiya mo ni siya, ang mayara is Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon